Ekonomiya sa riyon sa is naghina sang nagligad nga tuig. Hindi maayo nga performance sa sektor sang agrikultura, isa sa labi nga nakaapekto. Yaring balita nga aton gintutukan. Base sa datos ng National Economic and Development Authority Region 6, naghina ang dalagan sang ekonomiya sa Western Visayas, humalin 8.4% sang 2017 sa 6.1% sang nagligad nga tuig. Isa sa ginatumod rason sa paghina sang ekonomiya sa riyon, amo ang poor performance sa sektor sang agrikultura. Natalupang dansang NEDA nga kulang ang pagpalapdag sang impormasyon sa mga mangunguma sa kung paano mapasanyog ang produksyon nga makabulig sa ekonomiya sa riyon. Some farmers who are reluctant in expanding and leveling up their production, they do not see that there are opportunities there for them. And perhaps the reason why they're not doing anything is, number one, kulang ng information sa kanila. Apang, pagpatag sang NEDA apisar naghina ang dalagan sang ekonomiya sa riyon nagapabilin sa gihapon nga fifth largest economy ang Western Visayas sa bugos nga pungsod. Nagpanawagan man ang NEDA ilabi na sa mga local government units nga tagan man sang igtalupangod kag suporta ang mga mangunguma. It is the responsibility of the local chief executives to look at their agriculture sector and see how it can provide the necessary support. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.